Serbisyo Publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Aksyon Balita Morning Edition. Finalist Best Newscast 25th Golden Dove Awards. Sa ato nagapanguna nga mga Pangulong dinalan sa mga balita lokal, ginaduso nga pagparehistro sang prepaid SIM card suportado sang BCPO. Pagpanubo sang balayran sang kuryente kag problema sang brownouts tutukan sang bago nagpungko nga Seneco General Manager. Sa balita national, emergency use ang Pfizer vaccine aprobado na sa Pilipinas. Vaccine Czar Galvez nagpanugaan nga tanan nga LGUs magabaton sang COVID vaccine. Sa balita international, World Health Organization nagpatagan sa emergency meeting bagod sa mga bagong variants ng COVID-19. Samtang sa sports, Lakers nakuha ang ilang franchise record nga 7 kadaog kag wala sang pierde sa ilang road games. Balita entertainment, Catriona Gray thankful followers sa Instagram naglabot na sa 11 milyones. Samtang sa balita special aton pag-istoryahan ang mga money saving challenges nga patok subong nga 2021. Mayong aga Bacolod, mayong aga Bilogabahin sang Western Visayas. Karong adlaw Biyernes, Enero 15, 2021. Ang inyong news team, Aksyon Dorel Cabal. kag Aksyon Boy Duran sa aton balita sa lakat sang panahon. Ang tail end sang frontal system nag-apekto karon sa nasidlangan nga bahin sang Southern Luzon. Samtang ang northeast monsoon naman ang nag-aapekto sa bugos nga Luzon. Ang bilog nga Visayas mangin magalumon ang kalangitan nga may lapta-lapta nga pag-ulan bangod sang localized thunderstorms. Kasarangan tubtub babasgo nga huyop sang hangin gikan nakatundan na silingan ang maeksperiensyahan sa Occidental Mindoro kag Palawan kalakip ang Kalayaan Islands kag ang baybayon mangin kasarangan tubtub mabasgog ang pagdapya sang balud. Sa temperatura naman mabatyagan ang minimum nga temperatura sa 22 o 22 degrees Celsius. Tubtub ini sa pinakamainit nga 30 degrees Celsius. Ang adlaw nagbutlak las 6:25 karon nga aga, magatunod naman las 5:46 karon sa hapon. Ang mga balita lokal sa magbalik sa Aksyon Balita Morning Edition. Life Extension. Welcome na mga ka-aksyon diri sa Aksyon Balita Morning Edition. Sa ikaduha nga bahin, akon nga pangako nga sa kadalagan kagapaslawan wala biyaay. Gani ginatindugan kong akon pangako. Naga-monitor ako samtang nagapaligo. Good morning sa amon. Good morning sa amon CR. Bongga. Si R.R. Rehinio Montua. Montua Rehinio. Good morning dira sa habon. Good morning sa imong habon ni Sa imong habon ni ginagamit. ginagamit sa pagpaligo. Perfect. Alex Montesa niya bakol. Sige, si Cory Vidacco na niya sleep na mi 2 a.m. na. Sige. Sleep Sige. well, Ma'am Cory. Sa Kuwait ni alas 2 ang kagahon to. No? Yes. Natamyaw ko liwat gali si Carol Montoya dira sa National Printing Office sa Quezon City. Okay. Nagatrabaho. Ihada ko ni siya actually. Dress sa trabaho sa National Printing Office. Sa Quezon Hindi daw City. ka pa-print na iya kwarta no? Hindi ka pa-print kwarta na? Hindi ko. Mga na tayo sa National Printing Office, mag-print ka bala mga election, mga na bala sa election na bala? Mga balot. Forms, mga ballots na. Sige. National Printing Office. Ang manok nga pink ari na mapasampok churo pabo. Ano si man? Ano? Anong mga manok nga pink ng kay Alex Montesa man?
May mga manok ka pink na ni siya man. Migo naton Phil Alonsagay dira sa Tokyo, Japan. Good morning dira sa imo. Ang Japan kuno doon lockdown man ang kuan ang Yes, Tokyo. action boy. Mga local travel lang gid kuno subong sa ila lang gid sa ila dito sila lang gid gidya, ya. oo. Kagaya Ma'am Eleanor Fukuda, good morning dira sa inyo. Halong kamo dira ano sa Japan. Yes. Good morning, Ma'am Eleanor Fukuda. Sa din Correct. sila yaga sa Japan? Tokyo. Tokyo sa ano gid gali capital Capital city, city, you know. oo. Perfect. Lourdes Blaser, may agaman. Terry Simpronyong, Sid Arc. May aga no mga Sunny Friday, mga taga Victorias. Shout out mga taga 5K Store, Cane Town, kabumuluyo sa barangay Lalagsan, La Castellana. Philip Isulat dira sa Buen Retiro sa Talisay. Pero tiniguro katugno subong sila Castellana action boy, no? Sa Diri mga ganun, hindi dito ba sa bagonta. mga ano nga dito sa mga babaw to, mga barangay bla. Nalipat ko gani Ang going kan laon. Damo ka fade action boy, baka namin mga pito Damo no muni kapiyan oras sa no. Lakasayan nga namin. Sige. Sige, sa kay Elizabeth Casuyon, Dina Magbato Malabago. Good morning, ma'am. Dominica Canyo. Sige. Sige, Maral Balatak. Good morning kuno sa taga Barangay Antipolo Pontevedra. Especially ko Audrey Di Vinagracia nga 12th birthday subong. Oy, happy Happy birthday, Audrey Di Vinagracia. Kag Sidre from Papa and Mama. Happy birthday. Sige. Sa kangali ang sakwan sa ila to ng state of emergency lang. Okay. Tido Kag- ma'am. Sige. Wala man Japan travel, no? Kaya, Sarah Jane Doroelo, good morning. Stay safe, man. Kay Sir Noel Amar, si Nicole Kidman, asawa na siya ni Tom Cruise. Okay. Thank you, Sir Noel. Tom Cruise, si Tom Cruise pa kay isa na ni Terso Cruz. Hindi na siya, lain na siya. Lain na siya? Oo, kadulain na sila spelling sa apelyido. Sabi ko sila ni Terso. Ariagra Cruz. Si Terso Cruz na yan, ha? Perfect. Doña Elena Aligarbes. Good morning dara sa imo, Doña Elena. Doña Elena, good morning. Kamusta ang imo dra nga business? Ang Doña Elena daw hindi na siya kuha ng olive oil. Ay, hindi man. Lain- Dula, ito yan. Ang buta na ito yung ngalan. Ang Maria brand, Elena, no? guro to yan. Ba, siguro. Sige. Or Chai Elena, di man. Standby na sa aton mga balita lokal. Balita Morning Edition. Action Radio Philippine Standard Time, las 7:09. Sa detalye na sa aton mga balita lokal. Ginasuportahan sa Bacolod City Police Office ang inaduso ni Senador Sherwin Gatchalian nga hagna angot sa pagparehistro sang prepaid SIM card. Sa interview sa Action Firing Line, ginpahayag ni Lieutenant Colonel Ariel Pico, spokesperson sa BCPO, ang hagna ang bentaha sa mga law enforcement agencies. Sunod kay Pico, sa tion nga ma-register ang SIM card, mas mahapos nga ma-locate ang mga nagapang-into kag makilala ang sa likod sini. Duha pa ni Pico, pwede man ini mausar sa mga kaso sa extortion kag blackmailing. Apang sunod kay Pico, desbentahan naman sang sining proposal nga madula na ang privacy sa tao. Para kay Pico, mas maayo nga tun-an ang mga provision sang ginaduso nga hagna. Advantages siguro sa bintaha siguro Action Raya sa aton nga law enforcement functions. This is not the first time Action Raya nga may nabiktima gamit sa mga SIM card using others number. Kung sa diin, damo na gidriya na intuan, damo na nakwartahan, damo na luko. Si Lieutenant Colonel Ariel Pico sang BCPO. Ginahulat pa sang lokal nga panguluhan sa syudad sang Bacolod ang nagakaigo nga guidelines gikan sa National IATF angot sa implementasyon sing COVID-19 vaccination program sa bilog nga pungsod. Suro kay City Legal Officer Attorney Joselito Bayatan,
Apisar nga mayara na sang gindihon nga plano kag programa ang gintukod nga COVID Vaccination Council sang syudad, kinahanglan nila sa gihapon ang komprehensibo nga guidelines nga amo ang manginbasehan sa natala nga pagpagwa sa executive order sang alkalde. Dugang panibayatan dako ang mangin papel sang tagsa ka mga opisyales sa barangay angot sa mga programa hindi lamang sa education campaign, labi na ang mga pagtumod sa mga individual nga mangin target bilang benepisyaryo sa mga bakuna. Sunod pa kay bayatan natala naman nga magapagwa sang consent form ang syudad nga mga pagapirmahan sang mga pumuluyo nga handa magpabakuna, labi na nga voluntaryo lamang ipatuman nga sistema. Pag once nga may nakita guidelines that is well in place, suppose kita mag-start, no? Do pareho manibla kisa nga before ta mapagwa sa executive order, no lapita na isang national IATF na parameters para na hindi kita magkonflikto. Kabahin sang pahayag ni City Legal Officer Attorney Joselito Bayatan. Nagdangat na sa 50,442 ka mga tao ang napaidalom sa RT-PCR testing sa siyudad sang Bacolod. Sa datos ng Bacolod Emergency Operations Center, nag-average sa 200 ka testing sa kadadlaw ang mapatigayon. Una na ang pahig ni Dr. Chris Rongon, Deputy for Medical sa Bacolod EOC, nga naganubo ang kaso sa Bacolod sa pihak sang nagapadayon nga testing sa siyudad. Ang testing ang ginapatigan sa Bacolod CHO, Bacolod Respiratory Outpatient Center kag pribado nga mga molecular laboratories. Ginpanugyan ni Governor Bong Lacson sa League of Municipalities of the Philippines called LMP Negros Occidental nga pangabayon ng gobyerno national nga ilakip ang mga munisipalidad sa paghatagan sing COVID-19 vaccine sa hindi na magproblema sa pagpangita nga sa igapain nga pondo. Sulo kay Lacson, plano man sang LMP nga makigsapol kay Vaccine Czar Carlito Galvez Jr. kag Presidential Spokesman Harry Roque agod may baluan ang proseso sa pagbakal sang bakuna kag kun may mga LGUs o kun local government units nga pwede man maka-avail sang libre. Sa sinapol ni Lacson sa Association of Chief Executives kahapon Enero o kung nagligan niya Enero 13, madamo sa mga alkalde ang nagpahayag nga magapain man ang ila syudad sang pondo para ibakal sang bakuna kontra COVID-19. Apang ginsiling sang gobernador nga madamo man sa mga munisipalidad ang hindi makasarang sa pagpain sang dako nga pondo, labi na ang yara sa 4th kag 5th class municipalities. The League of Municipalities will also have the same meeting with Secretary Galvez and Secretary Duque. And I recommended to our LNP President here, Mayor Valles, to strongly suggest that the national government will take care of the municipality. Kabahin sang pahayag ni Negros Occidental Governor Bong Lacson. Pagatutukan karon sang nagapungkong Acting General Manager kag Project Supervisor sang Seneco ang pagsulbar sa problema sang power interruption o kung ini mga brownouts kag pagpanubo sa presyo sang kung balayran sa kuryente. Ini ang duha ka mga prioridad nga ginplastar ni Attorney Dana Pondivella sa press conference ginpatigan kahapon nga adlaw sa diin iya liwat sini pasiguro nga himuon iyang tanan nga iya masarangan para matigan ang iya handom nga pagserbisyo sa mga miyembro sa konsumidor. Duha pa ni Pondivella nakapatigan ini sa pinaka-serye sang meeting sa naglain-lain nga mga departamento sang Seneco sa Board of Directors kag mga Consumers Group sa tuyo nga patuman ang transparency sa mga transaksyon ka programa sa idalom sa iya liderato. Plano man sini nga magtukod sang Advisory Council nga mo magabulig sa pagtalakay sang pila ka mga importante nga mga isyu sa Seneco. Ginpamunuan ni DILG Negros Occidental OIC Provincial Director Roslyn Quintana ang serye sang road clearing inspection subong nga semana sa Hinigaran, Himamaylan, Pontevedra, Binalbagan kag Kabankalan. Kabulig sang DILG sa pag-inspeksyon ng mga kapulisan agud ba siguro nga ginatuman sa mga local government units kon LGUs ang nasaad sa Memorandum Circular Number 2020-145. Ini ang memo o kung ini nga memo nagahatag sa mga LGUs sang 60 ka adlaw umpisa Nobyembre 16, 2020
Tubtob Enero 15, 2021 nga mag-comply sa Presidential Directive nga nagapabalik sa pag-implementar sang pagtinlo sa mga dalanon sa mga illegal structures kag constructions. Sa unang implementasyon sang road clearing operations sa tuwing 2019, madamo sa mga local chief executives ang ginpasakaan kaso administratibo sang DILG bangod sa kapaslawan nga matuman ang direktiba ni Presidente Rodrigo Duterte nga kakason ang mga illegal obstructions kag ibalik sa publiko ang paggamit sa tanan nga major roads kag highways. Sa katapusan nga bahay sa aton balita lokal, nagpanumpa na si Melvin Bravo, ang number 1 kagawad sang Barangay 10 bilang bagong kapitan sang barangay. Kainan yung patigayon sa tubang akong patigayon ni Mayor Evilio Leonardia kahapon nga adlaw ang pagpasumpa kay Bravo. Nagbulo si Bravo sa nagtaliwan nga kapitan nga si Dexter Yap nga nagtaliwan sa itong tiyalikdan ni Enero 11. Ang pagpanumpa ang insaksihan man ni Executive Assistant Butch Suligin kag pila ka mga opisyal sang Barangay 10. Action Radio Philippine Standard Time, las 7:16. Emergency use ang Pfizer vaccine ginaprobahan na sa Pilipinas. Samtang Galvez nagpanugan nga tanan nga mga local government units magabaton sang COVID vaccine. Ang detalye sa mga balita national sa pagbalik sang Aksyon Balita Morning Edition. Don't just throw away questions and statements. Kasmarang aton siling nga Facebook page pagiya sa Aksyon Radio. Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sa Nielsen nga kakuha sa commanding radio station share para sa fourth quarter sa tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon Radio Bacolod, number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Aksyon Radio Bacolod, number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga kaaksyon for making us number 1. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanan. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagduhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, patuod na mensahe, wala sang hinadampingan. Padayon Aksyon Radio. Bacolod nun kag Negros sanon inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo. Alright, good morning, liwat mga kaaksyon.
Sa kay, di na ko tawagina. Okay. Kay Dina Magbato Malabago. Good morning, ma'am. Kay Dina ulit. Kay Dominic Canio, good morning, man. Ma'am Veronica Santillan Manukan, naraman siya nagaupod sa aton mayong aga. Alex Monteza Papaboy, palihog pang bakula ang mga pumuluyo sa Barangay Buenavista. Gibong Pontevedra, sila Ma'am Gina Saludares, Gabitoya. Alvin Serapio Era Clarito, madamo gid nga thank you. Okay, you're welcome, Sir Alex. Kaya Sarah Jane Doruelo. Okay, nabasa ko na gali. Kagina, sulit-sulit, Dors. Kaya Zet Alunan, good morning dra sa may Hong Kong. Kay Ligaya Fortaleza, good morning, ma'am. Kay Rowena Kubitan Yakit. Watching from Paranaque, good morning sa tanan. Okay. Emmy Esmeralda Dolido, good morning, ma'am. Kay Lysher Balboa Tadi, good morning from New York. Pa-shout out sa family Tadi. Tsakto ba na pagbasa ko, ma'am? And Balboa. Kaya Sid R. Arc, Kabagnaan, Biak na Bato. Okay. Kabadyangan, Kamandag, kag Mansalanaw, ang mga barangay nga maagyan pakadto kanlaon mga kaaksyon. Yes, correct. Thank you so much, Miss Sid R. Arc. Katahom dra sang inyo nga mga coffee shop, in fairness, nakalagaw igo dra sang last week. Drop Neil or abordahe. Diba? Good morning. May pagdayo-dayo pa si Sir ba? Thank you, sir. Kay Miss Dorel, curious man kamo sa manok nga pink. Babayi na siya nga kulang sa foundation. Amo na. Foundation. Sir Boy, mangkot ko, ano paborito ni Ma'am Dorel? Toblerone or Lindt chocolate? Ay, bongga. Anything, sir. Basta halin sa heart. Charlotte. Pero mas more on, almond. Hindi man. Gusto ko nuts na. Chocolate nga may nuts. Diba, Action Boy? Oo. Chocolate nga may nuts. Namangkot si Sir, Sir Noel Amar. Kung ko lang paborito ko, Toblerone or Lindt chocolate. Kaya ba ko, Lindt. Anong Lindt chocolate? Ambot gani actually. Basta ko lang. Wala ko nakakita pagoro or wala ko lang nasapakan. Okay. Pero gusto ko yung Action Boy, may nuts. Diba? Namin may nuts, no? Kaya hindi ba yung sumod, no? May nuts gidya sa sulod. Cloud9 eh. Kuha ng sneaker. Sneaker. Sneakers, favorite ko man na siya, Action Boy. Kag ang basta ang may almonds, namian ko na. Or anything na nuts namit. Ano pa ginagani iban nga mga nuts gani nga sa macadamia. Lamig kayo. Macadamia. Kay Angela Gayondato, watching live from Bangga Tutong, Barangay Filisa. Uy, barangay ni Action An. Si Neil abordahe ni kasi ginsuli uman incon mon ngalan niya. Ay abordahe. Correct man. Ma'am Vanessa Mayo, good PM, Action Boy and Miss Beautiful Doors. Pagrit lang may Uncle Nards Herrera, dra sa may General Santos. City. Correct. Sa home of mga tuna. Yes, sige, good morning. Sige. Good morning man kay Yasa Kate Cardones, kay Engineer Ernie Earl Bailon, Homa Lumeda, may aga, Rodely Gumayan, good morning man. Okay. Kag-advance happy birthday ko kay Kwan, kay Gimo Clarito. Guillermo. Grabe no, basta isa ng birthday yan. So isang September ko Standby sa mga balita national. Tinatawag nilang new normal ang mga aksyong nakasentro sa pagpapahalaga sa kalusugan. Ginagawa natin ang new normal behaviors na ito ngayon upang makaiwas sa COVID-19. Pero kung tutuusin, marami sa mga hakbang na ito ay mga kaugalian na ating natutunan at dapat ginagawa noon pa man. Makakatulong ang mga ito sa pag-iwas sa anumang sakit. Tulad ng paglilinis ng kamay, tinuro sa atin simula pagkabata na maghugas pagdating sa bahay, bago kumain at pagkagamit ng palikuran. Sa panahon ngayon, dapat mas madalas na ang paglilinis ng kamay.
Bukod sa paggamit ng tubig at sabon, maaaring gumamit ng alcohol-based hand rub o sanitizer kahit nasan ka man. Kapag naglilinis ng bahay, kailangang mas dalasan ang pag-disinfect ng mga bagay na palaging hinahawakan. Makakagawa ng pang-disinfect gamit ang ordinaryong bleach na panglaba. Maghanda ng isang parte ng bleach at ihalo ito sa 9 na parte ng Balita Morning Edition. Action Radio Philippines Standard Time, 7:25, detalye na sang mga balita nasyonal. Ginataga na sang Food and Drug Administration sang Emergency Use Authorization ang COVID-19 vaccine nga ginhimo sang Pfizer-BioNTech. Suno kay FDA Director General Eric Domingo, base sa interim data sa nagaparawon nga Phase 3 trial, nagapakita nga ang bakuna ang may efficacy rate nga 95% sa study population kag 92% sa tanan nga racial groups. Dunga pa ni Domingo, ang emergency use authorization ay epektibo gilayon. Ang Pfizer ang pwede mahatag sa 16 anyos pasaka. Dugang pa sa opisyal, kinahanglan man ang close surveillance kag monitoring matapos ang immunization. Bagod sini ang Pfizer ang pinakauna nga COVID-19 vaccine nga legal na nga mahatag sa mga tao diri sa Pilipinas. Nag-apply na ang Chinese firm Sinovac sa Emergency Use Authorization o EUA sa Food and Drug Administration. Sino kay FDA Director General Eric Domingo, Miyerkules nga adlaw sa nag-submit sa application ng Sinovac. Pero suno kay Domingo, kinahanglan pa nga makompleto ang requirements para makakuha ang kompanya sa EUA. Suno kay Domingo, lakip sa nasumiter sa Sinovac ang resulta sa Phase 1 kag Phase 2 sa clinical trials. Ginpathag sa opisyal nga hindi pa ma-assess ang benepisyo kag risgo sang bakuna tubtob nga makita na ang resulta sa Phase 3 clinical trials. Nagwa ang report nga ang efficacy rate sang Sinovac ang nagalain-lain depende sa lugar nga ginpatigayunan sang trial. Sa Brazil mayara sang 50% efficacy, sa Indonesia 65% kag sa Turkey 91%. Ginapaabot ni Vaccine Czar Carlito Galvez Jr. nga ang Pilipinas ang makakuha sang 25 milyones ka doses ng bakuna gikan sa Sinovac sa unang quarter sang 2021. Ginpahayag naman ni Vaccine Czar Secretary Carlito Galvez Jr. nga tanan nga local government units ang makabaton sang COVID-19 vaccines. Sa press conference, ginpahayag ni Galvez nga nagpromisa si Presidente Rodrigo Duterte nga ang bakuna ang mangin libre kag wala sang LGUs nga mabilin. Target sang gobyerno nasyonal nga makakuha sang 148 milyones ka doses ng bakuna karon nga 2021. Suno kay Galvez, ang bakuna nga pagabaklon sang gobyerno sa mga tuig ang mag-cover sang 50 tubtob 70 milyones ka mga Pinoy. Ang gobyerno ang magabakal sang dugang nga bakuna o kung second wave sa 2022. Ginalantos ang gobyerno nga mabakunahan na ang 5 milyon ka matao sa pag-abot sang bulan sang Hunyo. Sa press briefing, ginpahayag ni Presidential Spokesman Harry Roque, mas ginpatemprano ang pagbakuna kag antes mag-abot ang Western brands, mayara na sa mag-abot nga Pfizer sa bulan sang Pebrero. Suno kay Roque, 5 milyones ka vaccines ang unang usaron kasunod nga mas madasig ang paglaptad sang bagong variant sang virus. Samtang ginpahayag man ni Roque nga ang quarantine restrictions nga ipatuman ang nakadepende sa mga record nga kaso sang virus kag critical care capacity sang Pilipinas. Nagpasiguro si Roque nga madamo pa sang available nga beds sa ICU, wards kag isolation facilities. Ginaduso naman ni Senador Sherwin Gatchalian ang hagna para sa mandatory nga pagparehistro sa mga nag-usar sang prepaid SIM cards. Sunod sa Senador, tuyo sini nga mahibaluan ang nagahimo sang krimen kag illegal nga aktibidad usar ang prepaid SIM. Damlag lang si Gatchalian ang isa sa mga nabiktima sang scam user o kung sang scam usar ang prepaid SIM cards. Ginusar ang credit card ni Gatchalian para sa 1 milyon ka pesos nga online food delivery sang makuha ang iyang one-time password usar ang prepaid phone. Sunod sa Senador, dapat may mapakita nga valid ID nga may litrato ang magabakal sang prepaid SIM card. Magluwas ini sa pag-fill out sang control numbered registration form gikan sa telco. Kaya isa ka kopya sini ay hatag sa National Telecommunications Commission. Ginpahayag ni Presidente Rodrigo Duterte nga hindi magpapili ang iya anak nga si Davao City Mayor Sara Duterte sa pagka-presidente.
Sa speech ni Duterte sa inaugurasyon sa Metro Manila Skyway Stage 3, ginpahayag nga iya ginambalan si Sara nga hindi magpapili, bangod na luoy ini nga maeksperiensyahan sang iya anak ang iya ginpangagyan. Para kay Duterte ang pagka-presidente ang hindi trabaho sang isa ka babayi. Sunod sa presidente, lain ang emotional setup sang babayi sang sa lalaki. Damlag lang nagwa ang resulta sang Pulse Asia Survey nga nanguna si Sara bilang kandidato sa pagka-presidente sa 2022 elections. Action Radio Philippines Standard Time, las 7:30. Standby na sa ato ng pangunang mga balita international, balita sa sports, showbiz, balita espesyal kay Ivan pa sa pagbalik sa Aksyon Balita Morning Edition. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyog, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig, istasyon nga hindi kamupag kalipatan. 7 ka mga kongresista, 1 ka gobernador ang araw sa nagkulist sang pedaya di pamangkot to nagligad para pamaninga linaw wagay sa ngalan wala naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang kung guys nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sang inyo hibubunot batok sa pulis. Kaya kontra Wala niya tsansa mo. Nagpasarhag na ang kamera. Wala ang ila counterpart sa Senado. Nagpabungol-bungol. Kamuda daw ga pinagusto lang sa kamera. Insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, Sabado, Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019-nCoV. I issued an order to Executive Secretary Major Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga ratubang sang pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor. Good morning kay Bia Jonathan. Nagabaligya Pudding. Si Boy Pudding. Yes, Boy Pudding. Boy Pudding sa NGC sa Gabaligya, no? Kag Boy Ensaymada na siya. Ensaymada pa siya. Nakatilaw ka na? Wala. Amo nang wala ko pa na Abe, try. Jonathan, kung may time ka, dali ko, di be? Basi may sobra siya subong. Bayran ko ya, ha? Oh, siyempre, iya naman. Abi, dali ko di ko may time ka, be, kaya tilawan tayo mo nga ensaymada. Yes. Basta mga ensaymada king ikaw. Perfect. Why pa sa, di ba sa NGC sa Kabaligya? Oo. Di ba may pambaligyan si Mayor Beng? Wala pa siguro kay daw sako. Daw kabudlay ko na magsulod sa mayor's office. Ang balon na lang natin nga ginambalan din sugo sa ni Kuan gin ni Action Boy Duran. Mabalik. Nga may hambal ba may pa dangat kay Mayor Bing. Ang pudding gali. Ang pudding. Perfect. Vincent Duran, Tito Boy, kumusta? Pa-shoutout po sa Duran family sa Del Pilar, Baan, kag Magallanes, Agusan del Norte. Damo kita di Tito Boy. Ay, damo kami to gali. Ay, damo ka mo to. Agusan del Norte. Ay, pertino. May tani makakadto ko to kag makakita na kami to sa mga paryente ko sa Agusan ba? Oo. May abot din ang chimpo Magtapos ang pandemic, kadamo abot ang chimpo, makamasyar kita mga paryente tabi panglibuton tani be, no? Panglibuton. Panglibuton. Tumay katalingon kay aeroplano. No? Bongga. Renan Payongayong, Anthony Jones Savilio Sablano. Kakagising lang ni Princess. Sino? Si Anthony. Kakagising si Princess. niya lang. Ay, good morning, Princess. Oo. Mayo lang da nga pagpamahaw. Kung pamahaw na siya. Kasi katigaan pa si Princess. Kumusta da ang mga katunahan, mga kabantalaan sa kwan? Sa may kawayan. Sa Inayawan. Inayawan, kawayan. Correct. Francis Pende Arancilio, Joy Trilon, good morning man. Monteverde, watching from Canada. Sa kay Ramville Superales from Superales family. Ebenezer Tana. Good morning na sa family Tana kag Tersina, especially kay Timothy Tana. John Ray De Suyo Rosia, Lucy Carmona, happy birthday kuno kay Corinne Yong. Ay, Corinne, good morning.
Corin Yung. Koreano, no? Gani, no? Nonito Novaro kay Jose Hayerson Lapinig Junio kay Tapang Abalos Liti. Taga great lang ang Ibi Magalona kuno from Lito gali Lito Tapang. Gini mo ya Liti. Lisa Joy Elon Amoroso sa office mate ako sa City Planning and Development Office. Monitor Subong. Yes. Ricky Galvez, Lenny Dumdum Camonias, Jan Alter. Happy birthday kuno kay Alnair. Sige. Standby. Ara na. Ate, sige. Don't not just throw away questions and statements. Kasma ng aton sining nga Facebook page pagiya sa Action Radio Bacolod. Ladies and gentlemen, this is Action Radio Bacolod. Action Radio Bacolod, number 1. Nagpanguna ang Action Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sang Nilsing nga kakuha sang commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Action Radio Bacolod, number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38. Action Radio Philippines Standard Time, las 7:36. Sa Italia Balita International, nagpatigayon sa emergency meeting ang World Health Organization o WHO agud talakayon ang pandam sa madasing nga paglaptas sa mga bag o variants ng coronavirus. Hindi matapos na pilitan nga magpatuman sa panibagong restrictions ang nagkalain-lain nga pungsod nga naka-eksperyensya sa pagdamos ng COVID-19 cases bangod sa mutations ng virus. Sa iya nga hinunanon ginpahayag ni WHO Director General Tedros Adhanom Ghebreyesus pagatalakay nila ang mga nagagwa nga bag-o nga variants sa coronavirus kag ang pandam sini pati man ang potential use sa mga bakuna kontra diri kag testing certificates para sa international travel. Inina ang ikaanom nga pagsapol sa WHO International Health Regulations Emergency Committee angot sa COVID-19. Sa balita sa patag sa pagnegosyo, ang outstanding debt papers nagsaka ini sa 6.69 trilyones pesos sa pagtakop sa 2020. Bangod man sang record sales ang ginatawag nga premium bonds sa bulan sa Disyembre. Samtang ang gobyerno salig na lamang sa domestic borrowings, agud ma-finance ang budget deficit kag ang away ni batok sa COVID-19. Ang outstanding treasury bills kag bonds nagsakay ni sa 31%, halin sa 5.13 trillion pesos sa pagtakop sang 2019. Sa aton nga foreign currency exchange rate, ang US dollar may baylo karon nga 48 pesos kag 12 centimos, Singapore dollar 36 pesos kag 34 centimos, Hong Kong dollar 6 pesos kag 21 centimos. Kag sa ato naman nga balita, entertainment action boy, grateful gidya ang aton nga 2018 Miss Universe, di ba si Catriona Gray, no? Kay 2015 si Pia. 3 years after siya, 2 years after. 15, 16, 17, tatlo eh. Correct? Sige. Perfect. Super isip ko pag gidya. Ano ganun man? Nang grateful gid siya action boy kay hindi basta-basta ang iya followers sa Instagram. For sure wala ka na belong sa 11 million. Why ko na si 11 million? Kay why kay Instagram. Kung mag-arap ako da kundi nagsobra na sa 11 million. Yeah, sobra kita ni. Kay si Pia, may arap ba na? Amo na. Ha? Si Pia. Oo damo man si Pia followers. Kaya wala ko ma-check on pila si Pia. Yeah. Kaya sila ni Ann Curtis, bala mga damo ni followers. Mga Pinay celebrity nga mga damo followers. Action boy, si Pia, damo na siya followers. Hindi lang ko ba sure kung pila gid. Si Liza, si Catherine Bernardo. Do sa nagliga na nagapangunag. Ay, si Ann Curtis. Yes, si Ai, of course. May mga, siya, million man natin. Hindi lang ko sure. Like, ko ka-check mayo. Kaya wala ko naka-follow. Gali siya. Okay. I-follow ta siya karon. Whitney Tyson. Whitney Tyson? Wala ko Kilala mo ka-check. siya? Kilala mo? Si Whitney Tyson, dali lang. Amo na siya ang... Si Whitney Houston niya. Alain mo na. Alain mo siya. Amo na sa pinsar ko eh. Si Whitney, amo siya medyo... yung color. Black? Black. Perfect. Kag tason, siya na, ang ara sa pinsar ko. Hindi, dama mo na ka. Wow, si Kwan na iya, ang model na iya, si ang lain na iya nga black. Lain na kita pinsar. Model na siya.
kasi tayo nadumduman ko na ang medyo chubby. Galing nga gawin mo na. Gawin mo ginaya. Tapos kulong ang hair. Ah, yes. Kulong ang hair. Dumaytiri. Kalain. So, Amon Action Boy, sa last ko paglantaw. Si Wilma doesn't na yan. Yes. Sa last ko paglantaw sa followers ni Catriona, ara sa 11,001,931. Uy. Subong ti ba siguro 32 na eh. tani eh. Kaya islig mo brand mo ko Instagram basta subong wala man Ayo, gali na sige. Ano i-post mo? Ang boto kung nag-post sa Facebook. Feeling ko i-post ang countdown sang 7 days to go before Action Boy Big Day. Ako naman i-time. So, mga ka-action na, mark your calendar. Mark your calendar, ya. January 22, birthday ni Action Boy Duran. Muamula ni kami to. Diyan, pero kami blatod sa balay. Muamula ni kami. Pero kada to, bagwa mong kalendaryo, ya. Oh, Amon man, oo. Kay, syempre, kada tuig na, bag-og na iya. Wala kami agapabilin sa kung ano pa itong mga tuig. Basta magsala-sala, kung ano mo na ang ato niya i-use. In fairness man kay Catriona, kasi si Catriona, Action Boy, ang mga advocacy yan ni Action Boy, hindi man basta-basta. Mong damo, gini ka palangga sa iya, Action Boy. Yes. Nga mga... Ano palangga ko man si Catriona? Oo, Siyempre, bala. Although wala mo sa Instagram, wala mo na-follow. Wala mo na siya gina-follow. Pero Why ginapalangga mo Instagram? siya. Oo, gani mo ang kakaroon. Para 7 days until sa iyong mga birthday. At least, makountdown ka. Para i-post mo dito ang sino maghahatag sa imo sing gift. GIF. GIF. Sang gift. Kalain. Sige. Balita sa sports. Liwat ginpamatudan sa Los Angeles Lakers ang ilang pagka-Road Warriors matapos na makuha ang 7-0 straight record sa road games. Nakakuha nila katapusan ng pagdaog ang ginpierde nila ang Oklahoma City Thunder sa scoring 128-99. Liwat ginpangunahan ni LeBron James nga mayara sang 26 puntos para sa Lakers. Ang masunod nga pang sang Lakers ang buwas sa adlaw Sabado batok sa New Orleans samtang makaengkwentro naman sang Thunder ang Chicago Bulls. Balita Espesyal! Alright! Energy, Action Boy! Yes, good morning! Sa aton yung mga ka-action. Good morning, Regent Tan Villalon. Kaya ang aton yung Vice President sa Energy Fans Club. Ka-Action Boy, ginagreet ko lang bala Action Boy. Ang kapihan dira sa may Punta Taytay. Good morning landera sa kay Sir Bebot de la Cruz. Kapihan sa Punta Taytay. Hindi lang ko sure ko ano na nga basta sa may atubang sang Palma Resort. Palma Beach. Makawiwili na tagoro. Dati, kuna-kuna, dumduman ko na. Yes. Kundra sa tubang, of course. Dumduman na. Ga Basko, gid Action Boy nga to, niya nga Action Boy nga monitor. So, baka makakadto sa Punta Taytay. Mahapit ko da. Mga pika da. Nita ko si Bibot. Oo. Ba mo din si Bebot man. De la Cruz. Oo. Hindi si Bebot man. Ba si Bebot, Mirasol. Ay, hindi. De la Cruz. De la Cruz siya. Oo. Para taga niya kasang ila preska nga kape. Ay, very good. Preska nga kape. Ganyan, no? Muslingon tayo pamatin mo, ay pamagaling. Ha? Bilog pa yung pamutang. Ay, kalay. Pamagaling, preska mo. Ma'am, Bas Action Boy, very fresh gini. So, ikaw na lang bahala mag-usap. Bag-o gini Action Boy, po. Kalay. Pagkakali na panitan. Ginapanitan ng kape? Okay, no? Kaya may ano siya, no? Paano na siya man? Nasa kita sa lag. Oo. Kasi seed ako na siya na seed ng tsura ya. Color red na siya mo kung hilaw pa green. May green man na. Hindi may green man yung luto na? Ay, okay ni Vera. Tapos, isang lago na siya. Pag daw ka black na siya, igalingon sa dayon. Okay. Pagaling niya, sala siya dayon. Butangan mo na sa tubig. Hindi mo sa pagsalaon. Butangan mo, iinitan mo na sa tubig. Oo, tapos ako pagsala. Salaon mo siya, tapos klamayan. Kung magkakalamay ka, kung ayaw kayo ng black coffee. Muna siya May aray, ulagi dyan kalamay, Action Boy. Muna siyang proseso. Sabi mo, dali lang kape, ha? Oo, gani man. So, fresh from the farm, ginangilang coffee, Action Boy. Yes. Sige. One time, dahil kape na biday. Ito sa butangan tubig, sir. Ayaw mo na. Oo, kay basi kapil man to diyan.
powder lang. Tapos ikaw nang bala matimo-timo. Dumduma mo na istorya kasi mo. Totoo ginayang po yan. Restaurant na, day ng, anong mga juice nito? May orange juice ko mo day. Niserta na ako sira, pagbalik. Niserta powder ng lamon. Ko, pero kita mo tangan ng tubig. Masibla ko na powder lang, masibla daw pulburon. Amo na mo na Tapos i-mix mo lang sa Hindi siguro, kung lasibla, pero ginamot tangan mo sa tubig dahil. Kalain. Pero namin ito gata ni Guru yan, hindi fresh bala mo yung juice, no? Ay, kalain. Hindi kinasugata, yaka. Or may Yara ba yung mga juice nga sa lata, bla? Hindi bla? Orange juice sa lata, cando. Kasi powder, galing amon. Okay. Pag inabutangan nyo ng tubig, gumagsa. Siling ko, good action boy. Sige. Okay na? Okay. Hindi ka na magliwat, ha? Hindi na ko. Diba, kasi walain tulo. Sang gaano, bala hao, kagagaan niya kasang powder ng bala. Basi, bla. Tapos mambas, diba, sir, ikaw nang bala, timpla. Basi, hindi. Basi timplahan niya ka blang gamito yung lugay niya tudlo. Ala kalain. Amo ka pinakalain na. Kapilusok po sa imo. Ala kalain. Tudlo. Oo. Gamito sa lugay. Hindi mo daan makita. Malang ko tudlo sa kamot. Lain ko tudlo sa tiil. Kalain pag naya eh. Hindi mo yung mag-mix eh. Ano naman. Bilog at tiil. Sa baldi. Ala kalain. Doon ka hindi mo. Pero si Dennis, kung ma-send siya sa greetings via voice clip, same mo. Thank you. Thank you, Giden. Siguro doon mo, Giden. Siguro doon, ma-dance voice clip mo, pasado. Kaya hindi bala do ka gansal. Gansal? Kasi ka gansal, lumatian din sa do piko, yung siya dan kisa. Si Ma'am Vanessa Mayo, blan di ba yung kantahan niya ka to? May sa tingog pro na? Ga-intra siya ko sa una sa mga singing contest. Gadaog man siya. Wala man na question kung intra ka. Wala namin kung gadaog. Yes, gadaog siya. Tinamin ka sa tingog. Bantay ba lang makapuli. Di siya ka ma-video kita. Kaya mas ari na di sa una kaming amateur singing contest. Kapala intra siya. Galing kita wala man sa gadaog vlog do kamayaran aral sa mga basta kada Domingo mo. At least may mga consolation prize manggoro. Hindi ka madala sa consolation. Ay hindi pa siya. Basta kada Domingo ara man sa palista. At least mo na siya ka motivated. Bisan hindi ka pa maglista sa dason nga mga contestant. Aral na sa lista mo sa dan kaya ara gina saya. Galing. Pala intra gina saya. Ti basta mo na igorya kalipayan. Happiness, di ba? Happiness niya sige. So, ini nga ton balita special action boy, mga money saving challenges ni siya nga ano bla subong do kapatok subong nga 2021. So kabalogid man ta nga sang sini nga pandemic, damo na dulaan sang trabaho, damo bala na wad-an man sang kay wala naka-save bala action boy. Mga do wala nagidya bunuton sa ilang nga bulsa, di ba? Gabot, bunot. So amo na siya ari ang mga patok nga 2021 money saving challenges subong. Challenge. So, una, ay, ganun kayo may tamyaw. Ano ko na kasi malipat ko bla? Sige, hindi malipat. Sige, tamyaw nga da. Bilbalda, kita di ka ko malipat. Kasi hindi ka sa kay Antonio Linacero, good morning. Kag sa mga upo dyan nga head nurses bala sa Riverside Medical Center. No? Uy, good morning. Sa tanan nga mga head nurse sa Riverside Medical Center, good morning sa inyo. Labi na kay Antonio Linacero. Manog linas ni siya mo. Galing. Manog linas ni siya. So, Linacero. Perfect. Tama? Kuha. Sige. Kalay. Go. So, una action boy, ang ginatawag nga automatic savings plan. Automatic. Kaya ini ko action boy, may gali subong wallet app action boy. For sure, ang mga cellphone, tas subong mga ano na gidman, di ba? Kaya na gidman mayo may gagamit sang keypad, no? Kisa-aka na nagidya makakita sang gagamit sang keypad. So, aba na, may ara na pwede kagali ka download. Pero make sure. Parang magkilala ko na nga sige sa selfie. Tingala siya daw ko ang picture raw. Kali kay keypad ang cellphone niya. Hindi na pwede sa selfie. Pero may mga keypad, man action boy nga may camera. Meron man. Diba? Marami action boy. Oh, yeah, 300 lang ito yung kuhan mo. Ate, why gina Hindi. Cancellation, action boy. Sige. Cancellation. So, mga action boy, may ara app nga
i-connect mo siya sa imo bala nga, especially ang nagasweldo bala via ATM, ila payroll ara sa ATM. So may ara nagli app Action Boy nga once maabot imo sweldo, ga automatic siya buhin man dayon. Masulod sa imo wallet, sa imo wallet, let's say wallet. Savings plan mo da nga. Pwede na siya? May ara nagli Action Boy. Ang GCash. Pwede man na siya, pero hindi na siya automatic ang GCash. Ikaw pa na yung ikaw pa na yung ma-transfer. So, next Action Boy, ang ginatawag nila nga Invisible 20 Peso Challenge. Hindi naman ko Action Boy, ang kada, ang inikot naman ko ng 20 Peso Challenge, kada may 20 ka bala, ibutang mo da si mo alkansya. So, kumbaga kung may 20 ka, pag-abot mo sa inyo balay, may 20 kada nga change be sa imo mga so isulod mo da. Hasta pagtapos ang tuig, or time nga kinanglan mo, at least may... Bilog nga 20 kung sisilyon nga 20. Nang bilog, Pero may 20 na sa mga coins, no? Kita ko. Diba? May kita ka? Kita ko? May 20 peso coin. Sudo ka, grabe, no? Ang papel, so una nga 20, subong, na lang. So na, 2 pesos, papel na na eh. Asang mo na? May 2 pesos na nga papel. Ay, ito. Ang naabtan ko, Action Boya, ang pulo. May kaabot sa 5? Ang green? Wala. Pulo ka piso ako naabtan niya papel. Nga papel, brown. Oo, naman na siya. So, ang Action Boy, ang may 20 peso, pwede mo na nila himuon nga, do ka, challenge bala? Basta may 20 ka, sulod sa kansya. Sulod mo sa kansya mo. Hindi lang mag-shinon, kido ka budlay. Siyempre kung kada may shinon, kay sulod mo da. Diba, si mawadaan ka man. Correct? 20 lang 20 lang. So, pwede man 50, gusto mo i-upgrade ya, diba? So, next Action Boy, ibutang mo sa savings account mo ang tanan nga cash gift nga mo nabaton. Sang December, be? Ibutang sa? Savings account mo. Kung wala ka man, hindi mo siya pag-ibutang ko, araman lang sa wallet mo, hindi mo man pagastuhon, hindi kayo magasto mo gina. Okay. So, ibutang mo sa imo bangko, ibangko mo siya. Yes, sama na siya. Tanan nga incentives, kung wala kang may gingastuhan to para... Kung may kagalastuhan. Na wala kagalastuhan. Hindi pa ibutang ta sa imo nga wallet. Kaya may tendency pa na nga magasto mo or madula. Okay? So, next Action Boy, ang no guilty pleasure for a month. Ari ba lang mga unhealthy itang ginakaon? Like, example, ang milk tea, di ba? May mga ang burger, chicken fries. For a month, anay. Pwede mo na siya buhin-buhinan. Hindi man ba, bigagasto kagid for a month, bisang worth 500 sina. Pwede mo na siya ibuhin-buhinan. Matamaton mo man, di mo man pag i-deprive mo kagalingon. Pwede bihin mo, lang na ito, matamaton, may buhin-buhinan, tabi na 100B or 200B, 300 lang a month akong gastuhon para sa amo ko na nga, di okay na, diba? At least drama kasi. Hindi kaya halos ka dadlaw, ito gagi kayo mo sa drive-thru, sa milk tea house, or diba? Halos adlaw ito gatawag kayo mo sa grab food o sa food panda, Kagara pagidla action mo, hindi lang sa mga food, para pagidla ang mga di ba may mga pwede ka kalantaw movie online. Tapos wala man ginagamit, pero sa akong subang mo nagkakatabo sa akon, kabayan lang monthly, wala man ginagamit. Wala man gamit. Kaya white chimpo. White chimpo. So, plano tanga out doon na lang na siguro. Diba? Perfect. Para makasave kita sa galastuhan. So, 2021. Sige. Sila ni Vladimir Burgos Lopez, may ara ko no CP nga 390 nga may kamera. Mera gid man. May mga cellphone gid man niya. Galing kay pag-click mo, no memory card. Naga mo na siya. Hindi mo ma-save. Hindi mo save. So bakla mo siya memory card. Man, perfect. Ginagreet sila si mama niya Winnie Burgos ang Biscom Binalbagan. Good morning. Sakay morning ko no kay Gladys Mocon Verde Prado dyan sa Maylan. Happy birthday Gladys Mocon Verde Prado. Halin kay Rolly Estoya, Happy birthday sa imo. May agaman galantaw sa kuno subong si Cheryl Villaflor, galantaw sa Staten Island, New York. Hoy. Ano da sila man? Good morning or good evening? Good evening ko sila. Good evening, Ma'am Cheryl. Gina-greet niya lang ang loving si Billy. Kag neighbor niya kasi Ninfa Magallanes sa Masagana Alihis. Okay, Pagkilala ko ni si Ninfa, man siguro ng Ninfa Magallanes. May kilala mo ko Ninfa Magallanes mo. Dennis Richard Tiboro, ma'am. Sige. Good morning sa imo, press.
Presilu, good morning. Presilu, oh. Kag-action boy, belated happy birthday gali sa akong cousin kahapon. Nag-celebrate siya sa niya ika-12th birthday. Si Herlin Bians Peruelo. Taga din na siya. Bagus City. Sa Sagasa. Bata na siya ni Tita Hana. Kag ni sa Tito Sagasa. Benji. Yes. Si Tito Benji, okay lang to? Si Tito Benji. Okay Okay, lang siya. kid. Oh. Good morning dara sa ila, no? Perfect. Sige. Ma'am Elizabeth Malacag Hamala, good morning, Mansay. 7 days to go before January 2022, birthday in Action Boy. Amo na siya. Amo na siya. Sige, standby na kita mag-action sa Action Hotline with Action Art Tayhopon, ang inyo naman rin news team. Action Dorel Cabal. Nag-Action Boy Duran, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Action Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon